Dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo, pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bakterya. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo,
masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawgal ako sa ngalan Kate. Nagapanoigon sang 25 anyos. Sa makatapos ako sa senior high school, nagtrabaho ako sa isa ka printing press. Dire ko nakilala si Anton. Si Anton may trabaho man. Isa siya ka-kolektor sa mga appliances. Mabuot si Anton, kag responsable. 3 sila ka mag-utod, kag siya ang magulang. Nahambala namon nga duwa nga magpakasal sa madason nga tuig. Suno sa iya, may na-save na siya nga kwarta sa amo nga garastuhon. Ginpakilala niya ako sa iya ginikanan. Kanakita ko man nga gusto man ako sang ginikanan niya. Gani nakita ko nga wala ko sang problema sa tiyon nga makasal kami nga duha. Isa sadto ka bes, maluya ang lawas nga nagsugat sa akon si Anton. Sa pagpadayon ko pagid. What's wrong? May problema ka? Si tatay, gin-stroke. Kagara subong sa ospital. Ano? Uti, kamusta siya? Serious ang kaimtangan niya. Kag nahadlok ako nga basi kung madula siya sa amo. Hindi ka magpamenasar sang amo sina. Magpamenasar ka sang positive. Mag-aayo pang amay mo. Anton, dali ka. Mahapit kita sa ospital. Dason, masimba kita. Mga muyo kita nga mag-ayo siya dayon. Salamat gid Kate. Kaayo same. Kag mapalaron gid ako nga ikaw ang nangin girlfriend ko. Nagabihan ka sa pagpauli, Kate? Nagupod pa ako kay Anton, Nay. Nagbisita kami sa amay niya nga na ospital. Gin-stroke siya. Amo gali. Oo, Nay. Kag wala na ako nagpasatom Pero nakita ko nga grabe ng amay niya. Do sa hindi na siya makarecover. Hay, makaduluoy man si Anton. Kate, patay na si tatay. Oy, I'm sorry. Pero, ato na siya sa luyo ni God. Gani, batuno na lang naton ina, Anton. Oo, Kate. Ano pa bang mahimo ko? Kag subong nga wala na si tatay. Ako subong ang padre di pamilya sa amon. Amugin man sinang dapat mga buhaton Ay, gali. Anong matabo sa vulcanizing shop ni Papa mo? Akong matipan sina. Itugyan ko sa akon pa kay isang shop. Kay ti, may trabaho man ako mo. Ate, sige Dumaayo man ang desisyon mo nga ina, Anton. Kate, suno sa imo. Mapakasal ka mo ni Anton sa tuig ni. Ano, madayon pa bala ina? Hindi, Nay.
Bay nga. Napatay ganing iya amay. Kagdason, ang kwarta nga gasto namon sa amon kasal, nagkadto na sa ospital sang iya amay. Ay, amo gali? Oo, nay. Amo gani nga, ginpaisol na lang anay namon ang amon kasala. Sa madason na lang nga tuig. Nay, malain nga balita. Bay, ano nga balita? Napatay ng lola ni Anton. Bay, ano? Oo, nay. Nasapuan na lang kuno siya nga patay na. Amo gali? Oh, makaduluoy man si Anton. Amo gani, nay. Kanakaisahan namon nga sa marason na lang kami nga tuig mapakasal. Ano? Ay, makaduha na may iso lang inyo kasal? Amo man gani. Pero wala pa sang kwarta si Anton nga natipon eh. Kag-ara pa si lola niya ang galastuhan naman. Anton, tapos ng paglalaw naton kay lola mo, mahimo na bala kita nga makapakasal? Okay. Amo man kung tanin ang ihambal ko sa imo. Kagsalamat sa imo, ha. Kung wala ka, ambot ko na nung nabuhat ko. Ikaw lang naghatag sa akon sa paglaom. Kag wala na sang iban pa. Sobra pa dala ang dimalas na nag-abot sa kabuhi sang iban. Wala ka nag-aisahanon. Kabiga lang, ngisa kapag tilaw ang tanan. Kag malampawasan mo ina. Ang aton karon hatagan sang pagtamod, among aton kasal, nga makaduwa naging paisol. Matapos ang paglalaw namon sa lola ni Anton, ginremind ko siya bahin sa amon kasal nga makaduwa naging paisol. Sa pagpadayod ko bagin. Ba, Gigi? Ari ka man? Oo, nung Anton. Kaina pa kami diri sang aga nung. Di nang hinablos ko. Ato kay nanay nung. Nga ari ka. May natabo bala? Oo, nung. Gigi? Nga nagahibi ka? Ginbayaan ako sang bana ko nung. Nagupo siya sa lain nga babae nung. Ano? Oo, nung Anton. Kagamuy na nga rin kami diri nung. Diri na lang kami maister sa inyo nung Ano? Oo, nung Anton. Diri na lang anay kami maister sa inyo. Kami sa nga akong duha ka anak nung. Wala man nadaan ako sang ipakaon sa ila. Kay wala man ako sang trabaho nung. Di nasubong ang bana mo. Ambot kundiin to sila nagkadto sang babae niya. Tabay pangagabaan sila. Makadto ko gani sa manughiwit. Kay pahiwitan ko sila nung.
Ano? Nagpauli sa inyong manghod mo nga si Gigi? Okay. Ginbayaan siya sang iya bana. Kag subong, ako naman ang masagod sa iya. Kag sa iya duha ka anak ng mga magagmay pa. Ay sus, din man abi siya mga ayos ang bulig, kundi sa imo. Pero mahimoon siya nga makapangita sang obra. Ara man si nanay mo nga mabantay sang duwan niya ka mga anak. Amo man gani ning ginsiling ko sa iya. Tapang ano ko nung iya obrahon kay ti wala man siya sang tinapusan. Kadamo dira sang pwede niya nga maubrahan. Pangitae bala siya sang maubrahan niya. Ate sige, amoy nang buhaton ko. Nabaton si Gigi sa isa ka coffee shop bilang waitress. Ate, may kun amo mabuhi na niya sinang mga hinablos mo. Salamat gid sa advice kay ta. Ate kun amo, magalinong na sinang pensar mo Oo. Ang hambala naton, among aton kasal sa madason nga tuig. Mapakasal ko mo sa madason nga tuig. Oo, Nay. Wala na sang problema si Anton Nakatrabaho ng manghod niya. Maayo ko na mo. Ay, pati ang ulo ko. Nagalibog man sa inyo nga duha. Hindi ko mahibalaan kung saan ako masugid sa imong problema ko, Kate. Ano, ina? Si Gigi. Nag-ilop upod sa bagong nobyo. Ano? Oo. Kag wala kami ni nanay makaibalo kung sa di na siya. Uti, paanong duha niya ka mga anak? Si nanay ang nagatipan sa iya. Pero si nanay tigulang naman. Kag ako naman mapalibog kung anong pagpadako sa ila. Ay, nga nakabata sa paghimo sinang manghod mo yaman? Ambot man gani Hindi man gani ako makangop kung nga ang nakahimo si Gigi. Ginpakatul naman ang iyang ulo ko. Makaluluoy man ang duha ko kay Nablos. Pero lang naghibi, kay ginapangita ang iya iloy. Ote, ano karon ang plano mo? Ano sa banta mong maayo, Kate man? Wala ka na sang mahimo, kundi saguro na lang ang mga hinablos mo Kag isa pa, ara man ang iloy mo. Kag ikaw magpadayon ka sa trabaho mo Ang buot ko silingon, parte sa aton kasal. Wala na ako sang sinuptan. Naubos ko na gasto. Gingasto ko na sa akon mga hinablos. Sa banta ko, maapaisol naman sining aton kasal. Ano? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.